Mga kautoran, sa sining at yun, nagpasalamat naman kita sa Ginoo nga makaisa kita sa pagpamalandong sang iya mga pulong kag ang bahin sang balaan nga kasulatan nga aton pagpamalandungan subong ini makita sa Romans kapitulo 8 bersikulo 28, isa lamang ka bersikulo kag akon pagapasahon diri nga nagasiling kay nakahibalo kita nga ang tanan nga mga butang ginahimo sang Dios para sa kayuhan sa mga naghigugma sa iya kag sa mga tinawag niya suno sa iyang tinutuyo. Kabay nga ang Dios amugin magpakamayo sini nga pulong kagaton gid nga dumdumon nga ini nga bersikulo bahin lamang ini sang ginsulat ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Roma kag tungod kay mga Kristohanon ang iya ginsulatan aton gid nga hunahunaon nga indi ini nga bersikulo nagakabagay sa mga tao nga indi Kristohanon o kun matao ang mga tao nga wala maka-eksperyensya sang kaluwasan sang ila mga kalag. Wala ini ginsulat ni San Pablo sang mga tao nga wala nagbag-o ang ila mga kabuhi. Ini nga bersikulo ginsulat niya sa mga genuine nga mga Kristohanon didto sa Roma. So kung i-apply nimo ini sa hindi Kristohanon, mabudlay nila ini hangpon nga bersikulo. Ang iya diri ginsiling amo ini nga ang tanan nga butang nga nagakalatabo sa aton mga kabuhi kung sa aton pa sa kabuhi sa mga Kristohanon nagapanghikot o kung ginahimo sang Dios para sa aton nga kayuhan. Bisan pa kita nga mga Kristohanon may kabudlayan kita sa pag-intindi sini kay ang iya ginhambal diri tanan nga butang. Pero may nagaabot sa aton mga kabuhi nga ginabatyag naton nga hindi maayo. Katulad abi pananglitan kon may magmasakit sa aton panimalay, ti maayo balay na, ti naton malain ni. Kon may papatay sa aton hinigugma, ti hindi ina maayo sa aton nga panghunahuna. Kon ang isa ka tawo bisan Kristohanon pahalinon siyang trabaho, pumatyag naton hindi ina maayo. Amo na kabudlayan. Kay man ang bersikulo iya nagasiling nga ang tanan nga butang nagapanghikot sa aton kaayuhan sa mga tao nga Kristohanon. Kag sugpon diri amo ang ginasiling niya nga tao nga nagahigugma sa Dios. All things work together for good sa mga tao nga nagahigugma sa Ginoo. Sino ini ang mga tao nga nagahigugma sa Ginoo? Simpre ang mga Kristohanon. Ang mga tao iya nga wala man nagatuo sa Dios, kinakabig nga hindi mga Kristohanon, wala nagtuo kag nagbaton kay Kristo, di lain man na ang ila ginahigugma. Wala man na sila iya nagahigugma sa Dios. Kung sabagay, ang Dios mismo amo naghambal sa mga tao nga way nagatuo sa Dios. Siling sang Dios ang mga buang-buang nagasiling sa ilang kaugalingon nga wala sing Dios. So aton ini nga tin-awon sa aton huna-huna nga ini nga bersikulo bagay lamang ini sa mga Kristohanon, genuine nga mga Kristohanon, ang mga tao nga nagtuo kag baton kay Kristo, ang mga tao nga nagbag-o. Kay kung ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Siling sang balaan nga kasulatan. Ang siling niya diri amo ini, ang tanan nga butang nga nagakalatabo sa aton mga kabuhi, subong mga Kristohanon, kaayuhan ina para sa aton, bisan pa ang ginatan-aw naton nga hindi maayo, sa likod sina, may tinutuyo ang Dios nga gamito niya ina para sa aton nga kayuhan. Kay man ang Dios nakahibalo ang tanan nga mga butang, kung gintugot niya nga may mga kalisdanan
nga magaabot sa aton mga kabuhi subong mga Kristohanon, gamiton ina sang Dios para sa aton kaayuhan kag kaayuhan sa iban nga mga tao. Okay. Pero ang pulong diri nga aton una tan-awon amo ang mga pulong sa mga nagahigugma sa iya. Ang tanan nga butang himuon sang Dios nga maayo para sa mga Kristohanon nga nagahigugma sa iya. Agi na siling sang Bible nga gugma, paghigugma, sugo ina sang Dios. Kag makita naton sa Mateo 22 halin sa 27 pakadto sa 30. Dira makita naton ang dako-dako nga sugo sang Dios nga nagasiling, higugmaan ninyo ang Dios sa bug-os ninyo nga hunahuna, sa bug-os ninyo nga tagipusoon, sa bug-os ninyo nga kusog, kag sa bug-os ninyo nga kalag. Amo ina ang sugo. Ang Dios nagapanghikot sa kinaayo sa kaayuhan sang mga tao nga nagahigugma sa iya. Bisan pa matanaw kag makabig naton nga ang butang nga nag-abot sa aton hindi mayo, pero lisuon nina, gamiton nina sang Dios para sa aton kaayuhan kag sa kaayuhan man sang iban nga mga tao. Pero ang inasiling niya di nga gugma, sugo niya ini sa aton nga mga tao nga dapat nga higugmaon naton ang Dios sa bug-os gid naton nga kabuhi. Kagay kadua dre amo nga higugmaon man naton ang aton nga isig katao. Okay. Kung ginahigugma naton ang aton isig katao, dapat nga kita puno sang pasensya para sa katulad naton nga mga katawan. Katulad bala kay Kristo, grabe ang nahimo naton nga mga kalautan, batok sa aton nga manuluwas nga si Kristo, pero si Kristo tama ka lapad sa iyang pasensya sa aton nga nagapaabot siya nga kita magapanumbalik sa iya, maghinulsol sa aton nga mga sala kag magbalik sa iya. Amo ina ang dako ang pasensya ni Kristo. Kung gamiton ni Kristo yang gahom nga kung makasala kita, iya kita dayon silotan o kung patyon, siguro wala na si mabilin sa aton diri sa siningaduta. Ang Dios grabe ang iya pasensya sa aton. Kag dapat i-apply man naton ina sa aton kagalingon, kay man ang ginasiling nga gugma sa aton isig katao, dapat may ara kita nga pagpasensya sa mga kakulangan, shortcomings sang aton mga isig katao, katulad sang ginhimo ni Kristo kay man kita mga Kristohanon. So ang pulong nga ang tanan ginahimo sang Dios para sa kaayuhan sang mga nagahigugma sa iya, ang aton ginhambal bago lang amo ini nga ginsugo kita nga mga tao nga maghigugma sa Dios sa bug-os naton nga hunahuna, sa bug-os naton nga tigipusoon, sa bug-os naton nga kusog, kag sa aton bug-os nga kalag. Kag siling niya higugmaon man naton ang aton isig katao katulad sang aton paghigugma sa aton nga kaugalingon. Okay. Now, kung may mga pag-antos gid man nga magaabot sa aton, dumdumon naton ang ginasiling sang Bible. Kagini makita sa Roma 8:18 nga nagasiling siya nga ang mga pag-antos nga ginasugata sa mga kanakan sang Dios sa sini nga kalibutan hindi makatupong sang himaya nga ginaman sang Dios sa aton didto sa langit, nga iyang igahatag sa aton sa tion sa iyang liwat ng pagbalik sa sini nga kalibutan. May pagantos kita? Oo. Wala sing tao nga wala sing problema sa sini nga kalibutan. Pero bisan ano nga klase sa problema kag pagantos ang aton ginasugata, nagasiling ang Dios sa aton nga hindi ina makatupong, makakumparar sang himaya nga ginaman sa aton sa tion nga kita magapakig-upod na sa iya sa wala sing katapusan didto sa langit. Grabe ang ang himaya nga ginaaman sa Dios nga aton maangkon sa tion nga siya magabalik na sa sini nga duta, o kon sa tion
nga kita magataliwa na sini nga duta kag magpakig-upod sa Dios didto sa langit. So ang Dios nagahigugma sa aton, ginatudloan niya kita nga maghigugma man sa iya, kag nagasiling siya nga kita nagahigugma sa Dios tungod kay una sa tanan ang Dios nagahigugma sa aton. Hindi kita makahigugma sa Dios kag sa aton isig katao kung wala ang paghigugma sa Dios sulod sa aton nga mga tagipusoon. So ang saad, ang tanan nga butang nagkalatabo sa aton nga pag nagapanghikot lisuon ina sa Dios para sa aton kaayohan kung kita nagatuo kag nagahigugma sa Dios. So ang aton nga pag-antos diri sa kalibutan, tama lang ina ka jutay kung ikumparar sa pag-antos ng Jesus Christ, agud matigayon ang aton nga kaluwasan. Ang aton diri nga pag-antos malipot kag temporaryo lang ina. Aton ina nga tubangon kay ang Dios nag-aman sang aton sa dako-dako nga himaya sa adlaw nga kita magpakig-upod na sa iya. Okay, may mga tao nga nasulat sa Bible kag aton may experiensyan sa mga tao palibot naton nga mga Kristohanon nga sila may dalagko man nga mga problemas nga ginasugata kag hindi man sila makaintindi parehas man sa aton nga nag-abot ina nga dalagko nga problema sa ila o kon sa aton man mga kabuhi. Pero kung kita mga Kristohanon nahigugma sang Dios, inang problema nga nag-abot sa ila sang una kag sa aton man subong gamiton ina sang Dios, lisuon niya ina para sa aton kayuhan kag sa kayuhan man sang iban nga tao. Makuha ako sang isa ka kamatuoran. Ini amo ang natabo kay Pablo kag kay Silas. Kag ini makita nimo ang record sa Bible sa Acts chapter 16. Ano ang natabo sa sining duha, si Paul kag si Silas? Sila nga duha ginpriso. Okay? Kag may soldado nga nagabantay sa ila sa prisuan. Kinatawag na nga jailer, nagabantay sang mga priso. Kag ini sila nga duha na priso, hindi nga nakasala sila, kundi ginabutang-butangan lang sila sa sala, tob-tob nga ginpriso sila. Pero ang jailer nagabantay sang prisuan, natingala gid kay sila yang nga duha lain kay sa iban nga mga priso. Ang iban nga mga priso nga hindi Kristohanon, wala sang Dios sa ilang kabuhi, nagapamuyayaw, nagasinggit nga agin priso ninyo kami, pagwaa kami. Okay, pero si San Pablo kag si Silas ang ginpriso sila, nagkanta sila sang ambahanon sa pagdayaw sa Dios kag nagapasalamat sila sa Dios. Sila naton daw hindi bagay nga magdayaw pa sila sa Dios kag magpasalamat kay napriso sila. Pero amo nang ginhimo nila kag siling pagid sang Bible, kag sila nagpangamuyo sa Dios sulod sang prisuan nga nagapasalamat sa Ginoo sang tanan nga butang nga nagkalatabo sa ilang kabuhi. Okay, siguro wala nila ini maintindihan sing maayo kung nga gintugot sang Dios nga mapriso sila, pero ang Dios iya matinaw kag masanag nga gintugot sang Dios nga mapriso ining duha niya ka anak, kay ang Dios may maayo nga tinutuyo sang masiling naton nga malain nga natabo sa ilang mga kabuhi. Ang Dios nagpadala sang mabaskog nga linog. Gintay-og sang Dios ang amo nga prisuan, kag nagkalawkas ang puwertahan sang amo nga prisuan. Nagtalatabog tungod sa kabaskog sang linog. Kag ang soldado nga nagabantay, abi niya nakagwa na si Paul kag si Silas, kay mati nagbukas na ang puwertahan sang prisuhan, pero sila nga duha wala naglagyo aralang. Ang amo nga jailer nga soldado nga nagabantay, gusto na lang siya nga magpanginmatay. Kay siling niya dako ini nakon nga salabton sa mga leaders ko nakagwa na si Paul kag si Silas, kay siya ang nagagwardya. Pero pagkakita ni San Pablo,
nga medyo manginmatay siya, nagsinggit si San Pablo sa mabaskog nga nagasiling, hindi ka maghikog o kung magpanginmatay, ari lang kami, wala kami magwa, o kung maglayas, o kung magpalagyo. Pagkabati sina sang amo nga gwardya ng soldado, naghapa siya sa tubangan ni San Pablo kag ni Silas, kag nagsiling, Sir, anong buhaton ko agod maluwas ako? Nabalaan niya nga ang duwa mga anak ni sang Diyos, nagapangamuyo, nagakanta sa pagdayaw sang Diyos, nagabot ang linog, naluto siya una-una nga tutuod gid sila nga mga anak sang Diyos. Busa na mangkot siya, anong buhaton ko? Siling sang soldado, agod maluwas ako. Siling ni San Pablo siya amo ini, magtuo ka kay Ginoong Hesus, kag maluwas ka, ikaw kag ang imo panimalay. Hindi lamang interesado si San Pablo nga siya lang ang maluwas, kundi gusto ni San Pablo nga ang bugos nga membro sang panimalay sang soldado nga nagbantay sila magkalaluwas man. So gindala siya sang soldado dito sa iyang kagalingon nga balay, gintipon niya iyang kabataan, upod siyang asawa, nag-Bible study sila dito, silang tanan nagtuo kag nagbaton kay Kristo sa sinagid nga tion, kag dayon ginbaptisohan sila ni San Pablo. Kag yan siling sa Bible nga makita nimo sa Acts chapter 16, ang bugos nga panimalay nagmalipayon sila tungod kay silang tanan nakaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Amo ini ang aton tanaw na kamatuoran. Napriso sila, pero ang Diyos may toyo, kay nakahibalo siya nga ang soldado to nga nagabantay nagakinahanglan sang kaluwasan. Hindi lamang siya, kundi ang bugos niya nga panimalay. So paano agud magkitanay sila? Gintugot sang Diyos nga mapriso sila, agod nga makitanay sila. Amo inang ginasiling sa Bible, all things work together for good sa mga nagahigugma sa iya. Abi naton daw malaot kay napriso sila, gali kay sa likod sina, ginliso sang Diyos ang kamatuoran, kag gintugot niya nga mapriso si San Pablo kag si Silas, kay mayato dito nga mga tao nga nagakinahanglan sang kaluwasan sang ila kabuhi. So para sa mga Kristohanon, ang tanan nga nagakalatabo sa aton, kung kaisa hindi naton mahangpan nga natabo ini nga problema, ang Dios may maayo nga tinutuyo nga gintugot niya ina nga problema nga mag-abot para sa aton mga kabuhi. May isa pagid katao nga masiling naton nga daw mabudlay ang iyang gindangatan, pero ginhimo ina sang Dios nga maayo sa iya kag maayo man para sa iban. Kag ini amo si Joseph. Mayara nga mga tatlo kangalan sa Bible nga Joseph. Si Joseph nga taga Arimatea, kag si Joseph nga tawhanon nga amay ni Jesus Christ. Pero ang Joseph ya karon nga aton pagatanahon, amo ini si Joseph nga isa sa mga bata ni Jacob. Si Jacob may mga 12 ka mga kabataan, kabangdanan nga ang Israelinhon mayara nga 12 ka tribo. Kag isa sa mga bata ni Jacob amo ini si Jose. Si Jose nakita sa iya mga utod nga paborito siya iya sang ila amay nga si Jacob. Mas ginapalangga si Joseph kaysa ila. Kag tungod sina may ara sila nga medyo aligot-got sa ilang huna-huna. Medyo nagadjilo sila kay Joseph, kay ginapaboran siya sang ila amay. So ang tion nga abot nga ila ginbaligya, medyo ginlaktod ko lang ini ang istorya para nga hindi kita maglawig git mayo. Ginbaligya sing mga utod ni Joseph, si Joseph sa negosyante nga pagkadto dito sa Egypt. Kag pag-abot dito ni Joseph sa Egypt, dito ginbaligya siya sa merkado sa mga sulugoon. Kag dito may nagkuha sa iya bilang sulugoon boy, amo si Potiphar, nga soldado nga opisyal sang hari sa Egypt.
Sandito na siya sa panimalay, gintugyan sa iya ni Potifar nga yang amo ang tanan nga ulubrahon sa sulod kag sagwa sang panimalay. Katulad sa mga tanan, iya nga obrahon. Kag iya ina tanan gid obra, kag nalipay gid si Potifar, kay tama siya kapisan. Kag ang Dios nagaupod sa iya. Pero ang adlaw nagabot nga ginsugata ni Joseph sa balay ni Potifar nga soldado nga opisyal sang hari, ang dako nga problema. Kay si Joseph soltero na, kag tama siya kagwapo, ang lawas niya maayo. Nagustuhan siya sang asawa sang yaamo nga si Potifar. Kada adlaw ginahagad niya nga maghulid sa iya. Pero si Joseph nagarason nga gintugyan sa imong bana nga akon nga amo ang tanan nga hilikoton diri, pero wala niya ikaw gintugyan sa akon. Kag hindi nako ina mahimo nga magtraidor sa iya kag makasala batok sa Dios. So wala gid niya madala si Joseph sa primero. Pero panindlo isa ka panahon si Joseph sa sulod sang ilang balay, kag wala sing iban dito nga tao, ginkaptan niya ang bayo ni Joseph, ginguyod niya pakadto dito siyang kwarto agod nga maghulid sa iya. Pero sa sobra nga paninguha ni Joseph nga hindi siya makasala, nagdalagan siya. Pero ang bayo niya na kaptan nabilin sa kamot sang babae nga asawa ni Potifar. Kag pagabot siyang bana, ginbaliskad ang istorya. Nagsiling nga asawa nga ang Hebro nga sulugoon nga ibugin dala diri sa balay, may tuyo nga malain sa akon, gusto niya nga lugoson niya ako, pero nangin palos ako, pero nakaptan nako niyang bayo. Ari ang bayo niya, prueba nga dapat niya ang tani lugoson niya ako. Sa kaakig sang yaamo nga lalaki, ginpriso siya. Amo na ang istorya. Amo na ikaduha nga masubo nga problema nga nag-abot sa kabuhi ni Joseph. Ginbaligya siya siyang mga utod. Karon ginbutang-butangan pa siya sa sala nga hindi matuod. Kag nasulod pa siya sa prisuan. Grabe ang problema niya. Pero ang Dios nagaupod siya siling sang Bible. Sang dito na siya sa prisuan, ang kaupod niya to nga mga priso, duha ka mga priso nga kaupod niya, may problema kay nagdamgo sila. Ining duha ni nagaobraman to sa hari, sa palasyo sang hari. Pero ginpriso sila kay may sala sila. Ang ila obra sini sa dito sa palasyo sang hari, ang isa manog timpla sang ilimnon sang hari. Ang isa ya manugluto sang tinapay nga ginakaon sang hari. Nagdamgo sila nga duha, kag naglibog ang ilang damgo, ang ilang ulo kon ano ang kahulugan sang ilang damgo. Pero ginpakot kag ginhatagan ni Joseph sang kahulugan, kag nagsiling si Joseph sa ila, kung makagwa kamo, baabot ninyo sa hari nga ako na priso diri, nga wala man ako sang sala. Tapos ang duha ka tuig nga nakagwa na yatong duha, nagdamgo man ang hari sang Egypt. Kag naglibog ang ulo sang hari kung ano ang kahulugan sa iya damgo. Pero yadtong manugtimpla sang iya ilimnon, nagsugid sa iya nga didto sa prisuan may tao to nga ang ngalan niya si Joseph, nga siya ang nag-interpretar sang amon damgo. Siguro mabuligyan niya ikaw. Pagkabati sang hari, ginpagwa si Joseph, ginpakadto sa iyang palasyo, nagistoryahanay sila, kag ginsugid sang hari sa iyang damgo, kag iyang damgo amoy ni. Dito sa suba sang Nilo, nagtakas ang bali 7 ka matambok nga mga baka, kag nagharab sang hilamon. Tapos sila nagtakas ang 7 ka matambok, nagtakas man halin sa suba ang 7 ka maniwang nga mga baka, kag wala sila iya nagharab sang hilamon, ginkaon nila ang 7 ka matambok nga mga baka. Tapos sila kaon
ang ila kaniwang kag ilit sura nga kalaway amo magyapon, wala man sila nagtambok. Kag pagbugtaw sang hari nagapalibog siya kung ano ang kaulugan sina, kag ginhambal niya ina kay Joseph, kag si Joseph nagsiling, ang Dios amo ang magahatag sang kaulugan sa inyong damgo. Kag amo ining kahulugan nga ginhambal ni Joseph sa iya. May 7 ka tuig katulad sang 7 ka matambok nga baka nga maayo ang produkto sang duta diri sa Egypt. Pero tapos sang 7 ka tuig nga maayo bugana ang pagkaon diri sa Egypt, magabulos man ang 7 ka tuig nga gutom nga ang duta diri sa Egypt hindi makaprodukto sang insakto nga pagkaon para sa mga katawhan. Nagsuggest dayon si Joseph, magpili ka sa mga tao nga magtipon sang tanan nga produkto sulod sa 7 ka tuig, preparasyon sa masunod nga 7 ka tuig nga gutom. Magpili ka agod nga tipono ang tanan nga manggad kag produkto, preparasyon sa palaaboton nga gutom. Ang ginpili sang hari siya mismo, si Joseph. So ang siling sang Bible, nahimo siya to nga right hand sang hari, nahimo siya nga gobernador sa Egypt sadto nga tion, kag ginhatag sang hari ang singsing saya, ginatagan siya sang kulintas, ginpailisan siya sang gwapo nga bayo kag dilargo, kag ginpalibot sa Egypt, kag ginpakilala nga siya amo ang bag-ong gobernador kag dapat katumanon dito sa Egypt. Grabe na ang iyang power rito. Ikadwa na siya kaysa hari. So ang Diyos nagaupod sa iya. Sa lipot nga paghahambal, nag-abot ang gutom, 7 ka tuig nga gutom. Kag apektado ang mga utod ni Joseph atong nagbaligya sa iya, bali 11 pa ka utod, plus ang ilang tatay sa nga tion, buhi pa. Kag sila nag-ensayo sa ilang panimalay dito sa Kana, kay nagabati sila nga damo pagkaon sa Egypt. Pero wala sila kabalo nga si Joseph at toto ang ilang utod ang bata ni Jacob nga nadula. Abi niya patay na. Dito si Joseph, wala sila kabalo. So nagkadto dito ang mga utod ni Joseph sa Egypt. Kag dito si Joseph amo ang nagpangahatag sang pagkaon sa tanan nga nagakinahanglan, pero wala sila makakilala kay Joseph. Lain ang itsura siguro ni Joseph, di na sila kakilala, pero si Joseph nakakilala sa ila. Pero si Joseph wala magpakilala sa ila nga siya amo si Joseph ang ilang utod nga ilang ginbaligya. Ginipusan lang ni Joseph. So nagpuli sila nga may dala nga pagkaon. Pagkaubos, balik naman sila dito. Sige balik-balik nila. Kuha pagkaon, pagkaubos, balik naman sila. Tob-tob nga si Joseph hindi na makaagwanta. Kaya ginahidlaw man siya sa iyang mga utod. Kaya ginahidlaw siya sa iyang amay nga dugay na nga wala niya makita ang iyang amay nga si Jacob nga nagahigugma sa iya. Finally, nagpakilala si Joseph. Kaya gin-arrange ni Joseph nga dito na lang sila maistar sa Egypt upod sa ilang tatay. Kag ila inang ginhimo kay ang Dios nakighambal kay Jacob nga hindi ka magkahadlok sa pagkadto sa Egypt kag mag-istar dito. So silang tanan tob-tob sa mga apo nagabiyahe halin sa Kanaan pakadto sa Egypt kag dito sila nag-istar kag si Joseph amo na naghatag sa ilang rasyon kag maayo ang ilang pagkahimtang dito. Pero napatay ang ilang tatay, okay? Daw naglawi gini nga istorya pero pasensya jotay kay tagaan ako nini sang maayo nga kahulugan karon agon makita naton nga ang tanan nga malain nga nag-abot sa kaboy ni Joseph ginliso sa Ginoo para sa kayuhan nila nga tanan. Karon nagmasakit ang ilang tatay didto na sa Egypt kag napatay ang ilang tatay. Now, tapos lubong kinulbaan ang mga utod ni Joseph. Siling nila basi kon mabalo si Joseph sa aton.
sang malain nga aton ginhimo sa iya. So ang ilang ginhimo, nagsulat sila. Ang ginsulat nila, ti amo man lang ginhambal ni tatay nila sa ila, ginsulat nila, address kay Joseph nga nagasiling. Ang aton tatay, naghambal, kaguni ang iyang ginhambal, nga kami magpangayo pasensya sa imo, kag dapat nga patawaron nimo kami. Kag pagkabasa sina ni Joseph, naghibi siya. Naluoy siya sa mga utod. Ginahigugma niya yung mga utod bisan nakasala. Batok sa iya. Kag gin-arrange naman nila, nagkadto sila kay Joseph. Nangayo sila patawad. Naghapa sila nga ang ilang mga ilong daw madapat na sa duta. Kag si Joseph naghambal sa ila. Siguro basahon ko ang ginhambal ni Joseph sa ila. Agod nga matalupangda naton nga ang mga kalautan nga natabo sa kabuhi ni Joseph ginhimo sang Dios nga kaayuhan para sa ila. Amo ina ang ginabalik-balik nakon sa Romans 8:28. Sa mga Kristohanon may mga hitabo nga daw malain, pero ginaliso ina sang Dios nga maayo para sa aton kag maayo man para sa iban nga mga tao. Ya dire ang ginsulat. Makita ini sa Genesis 50 halin sa 19 pakadto sa 21. Pero si Joseph nagsiling sa ila, hindi kamo magkahadlok, hindi ako makasalili sa Dios. Naghimbon kamo sa paghimo sing malain batok sa akon, pero ginhimo ini sang Dios para sa kaayuhan. Agod maluwas ang kabuhi sang madamo nga mga tao nga nagkakabuhi pa karon tungod sang natabo. Gani hindi kamo magkahadlok, tatapon ko kamo kag ang inyo magamay nga mga kabataan. Gani ginpasalig niya sila sa malulong a pulong nga nagtandog sang ila mga tagipusoon. Sa malipot nga paghambal, ang siling ni Joseph sa ila amo ini. Naghimo kamo sing malain, ginuhuna-huna ninyo ina nga malain para sa akon, pero ginplano ina sang Dios agod maluwas kamo sa gutom, kag ang iban nga mga katawhan maluwas man sa gutom. So ginliso sang Dios ang malain pakadto sa kayuhan. Amo ina nga nagsilinggid ang Bible sa mga Kristohanon, ang tanan nga nagakalatabo nga pamatyag naton kado hindi naton maintindihan malain, pero kung ikaw Kristohanon nga nahigugma sa Dios, ang tanan nga nag-abot sa imong kabuhi kag sa akon kabuhi, himuon ina sang Dios nga maayo para sa imo kag maayo man para sa iban nga mga tao. Amo ini ang unod sang mensahe nga aton ginapamalandungan subong. So hindi kita magkadula sang aton nga paglaom, magsalig kita sang got sa Ginoo bisan anong problemas. Wala man nagsasiling ang Dios kag nagpromisa ang Dios nga wala na kita problema kung Kristohanon nga kita. Kung sa bagay nagsiling si Kristo sadtong diri pa sa duta. Anong siling niya? Siling niya mo ini, sa sining kalibutan may badamo kamo nga mga alantoson, pero magpakabakod kamo, gindaog ko na ang kalibutan. Ang aton himuon subong agod mahimo kita nga genuine nga mga Kristohanon, bag-o nga mga anak sa Dios. Buksan naton ang aton kabuhi, tuuhan kag batonon naton si Kristo sulod sang aton tagipuson, agod nga kita mahimong mga anak sa Dios, mga Kristohanon. Kag kun anuman ang matabo sa aton, siling sang aton gitun-an, lisuon ina sang Dios
para sa imo kag sa akon kaayuhan kag para man sa kaayuhan sa iban nga mga tao. Madamo gid nga salamat.